COMELEC registration ginpalawig sang isa pa ka bulan. Mayor Jerry Treñas, isa sa mga una nga naghingyo sang extension. Extended na tubtob sa Oktubre 31 ang voters registration para sa mga new voters. Nagakahulugan lang nga may ara pa sang isa ka bulan ang mga luyag magparehistro. Tanan ini bilang pagpanghanda sa nagahilapit nga 2022 nga national kag lokal nga eleksyon. Matandaan isa sa mga una nga naghinyo para sa extension sang voters registration si Mayor Jerry Treñas. Pinaagi sa pagpadala sang sulat sa Commission on Elections nga dugangan sang 30 diyas ang rehistrasyon. Luyag ni Mayor Treñas mahatagan sang kahigayunan ang mga pumuluyo nga makapagrehistro bangod kalabanan ang wala makagwa sa tion sang lockdown. Dugang pa sang alkalde, madamo sang maluyag magparehistro bangod tuman kaimportante ang presidential election sa masunod nga tuig. Suno sa datos sang COMELEC, sang Setyembre 27, kapin 1,532 ka mga botante ang nakaperehistro sa Commission on Election. Para kay Zairil Jeff de Los Angeles, 20 anyos, isa ka youth leader, importante gid ang pagparehistro sa mga pamatanon. Naman importante ang role naton bilang kabataan sa palaabuton ng 2022 national and local elections. Comprising a large portion of the voters' population, we in the youth sector must be united in electing leaders who have the genuine agenda and pushing for the mass interest. Si Zairil ang nag-eskwela sa University of the Philippines sa kurso nga Bachelor of Arts in Sociology. Subong siya ang Vice President sang isa ka non-profit organization nga Impact Philippines. Kag nangin Most Outstanding Student Leader gikan sa Ayala Young Leaders Congress. Subong naga-volunteer ini sa voters registration. Ginainganyo man ni Zairil ang kapareho niya nga mga pamatanon nga mangin aktibo para sa nagahilapit nga 2022 national kag local elections. Nagapadayon ang voters registration sa syudad sang Iloilo sa Robinson's Place. Magdala lang sang valid identification card, alcohol, kag kaugalingon nga ballpen. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Lingkod Bayan Award for Government Worker, ginbato ni Mayor Jerry Treñas gikan sa Civil Service Commission. Ginkilala sang Civil Service Commission si Mayor Treñas bilang outstanding government worker kadungan sa ika-121 nga anibersaryo sang ahensya. Dalayawon suno sa Civil Service Commission ang mga hinimuan ni Mayor Treñas, ilabi na sa pagpatuman sang welfare, health, education, environment, livelihood kag sustainability programs o kon wheels initiatives nga dako ang nabulig sa komunidad kag pumuluyo. Apisar sang pandemya, wala man untat ang programa ni Treñas para makabulig sa mga Ilonggo. Pila sa mga ini amo ang Uswag Community Kitchen, Ilonggo Pandesal, paghatag sang trabaho sa mga uswag sewers, Ilonggo Artist, kag paghatag sang relief goods kag bulig pinansyal sa mga kabarangayan nga lubos na apektuhan sang lockdown. I offer this award to all my staff who have been working beyond the call of duty to get things under control, and to all my fellow Ilonggos who have been doing their own share in alleviating the impacts of this pandemic. Thank you to the Civil Service Commission for this recognition. Ang pagkilala kay Mayor Treñas ang isa lamang sa mga pamatuod nga sincero uni sa pagserbisyo sa mga Ilonggo, ilabi na sa tunga sa mga pagpanghangkat dala sang COVID-19 pandemic. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.